Sa huwaw tubig ang makapanaw, kung gutom sabat ang pagkaon. Pang sa kabuhi, rason ang pangitaon, sino ko nano, baka puno sa tagipusoon. Kung rason si Jesus lang makahatag, kung misyon si Jesus may ginsugo, kung inspirasyon siya lang makahimuno sa iyang kamatayon, kagang pagkabanhaw ang tulukon. Madamo ng mga utod na napaslaw, sa kabuhi kaluyahon kag pagtilaw. Hapang sa tunga sang aton pagkadasma, kay sinugit kita, mangita sang tabang kag dalangpan. Kay Jesus kita may dalaganan, kay Jesus may kapahuwayan. Kung inspirasyon siya lang makahimuno sa iyang kamatayon, dagang pagkabanhaw ang tulukon. Hanugid man balalakat sang kabuhi, di mapaktan malipot kahalamutan. Sa sining kalibutan, ano ang mahawiran na aton masaligan, hasta sa punta sang katubtuban. Kay Jesus kita sigurado, kay si Jesus wala gabago-bago. Kung inspirasyon sa aton pagpadayon, sa iyang kamatayon, kagang pagkabanhaw ang tulukon. Kung magabot manan yang tinion, na ako mapuli na ron. Ako may paglaom, si Jesus ang makaupod, kaysa libro sang kabuhi, nasulat dito ang akon pangalan. Kay Jesus kidlang ang kaluwasan, kay Jesus kidlang ang kahilwayan, para mangkon aton inituhuan ang iyang kamatayon, kagang pagkabanhaw bilang maluluwas aton nasaligan kag patunon man. Kay Jesus kinlang ang kaluwasan, kay Jesus kinlang ang kahilwayan, para mangkon aton inituhuan ang iyang kamatayon, kagang
mabanhaw bilang nga maluluwas aton nasaligan kag batunon